Iloilo City Government magapatigayon sang vaccination sa mga medical students kag law graduates nga makuha sang bar exam. Ginpahanugutan na sang Commission on Higher Education ang pagpatigayon sang face-to-face classes sa pungsod para sa mga estudyante sa kolehiyo nga nagakuha sang health-related degree programs base sa Joint Memorandum Circular No. 2021-001 sang CHED kag DOH. Gani nagpakigangot ang Iloilo City Government sa nagkalain-lain nga bulutuan sa syudad nga nagatanyag sang medical courses sa plano nga pagpatigayon sang vaccination para sa mga medical students kag law graduates nga makuha sang bar examination sini nga tuig. We are reaching out to them so that we can fully vaccinate them. The same way sa mga manungkuha bar para sa ini nga tuig, ga-reach out man kita. Ginpabutyag man ni Mayor Jerry Treñas nga kinahanglan man sang syudad ang mga medical practitioners ilabi pa subong nga tion sang pandemya. Gani para sa iya, importante nga mabakunahan ang mga medical students kag mga makuha sang bar exam agud sila ang maproteheran batok sa malala nga epekto sang COVID-19 virus. Ini sila kinahanglan tagit, no? We need additional doctors, additional nurses, additional medtech. We are reaching out to them, no? And so far as the law graduates who are going to take bar exams, we are also reaching out to them because they need to be protected when they sit down in that classroom, when they are taking the test or when they're having the face-to-face classes. Ginpayag man sang alkalde nga bisan ang estudyante o kun makuha sang bar exam indi residente sang syudad, ini ang tugutan sa gihapon nga makapabakuna batok COVID-19. Even if they come from any province all over Region 6, they can be vaccinated here so that when they take the bar exams or when they have to attend face-to-face classes as allowed by the CHED, then they are protected, no? Because we all know bisan nga may bakuna ka na, you can still be infected. Samtang, nagapadayon naman subong ang vaccination program sang lokal nga panguluhan para sa mga pumuluyo sa syudad. Subong nga adlaw, ginbuksan ang vaccination para sa mga walk-in nga residente kag nagatrabaho sa syudad sang Iloilo. Sa listahan sang Iloilo City Government sang Setyembre 7 sini nga tuig, 54.47% o kon 285,978 na ang nakabaton sang first dose kag 28.94% o kon 151,949 na ang fully vaccinated. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Pagpadala sang letter complaint batok sa PhilHealth pamaagi ni Mayor Jerry Treñas agud nga mabayaran ang claims sang mga ospital. Nagpadala sang letter of complaint si Iloilo City Mayor Jerry Treñas batok sa Philippine Health Insurance Corporation. Inibangod sa pinakaulihi nga listahan nga nakuha sang alkalde, may masobra 900 million pesos nga wala mabayaran nga claim angot sa COVID-19. Nanindugan ng alkalde kinahanglan mabayaran sang PhilHealth ang mga ospital bangod kinahanglan man ini agud maserbisyuhan ang mga pasyente nga nagakinahanglan sang atensyon medikal ilabi na ang mga nagpositibo sa COVID-19. Well, ang purpose na really is for the hospitals, no, nga mabayaran sila. Nakita natin may surge kita. 70-30 ang ratio sa mga pasyente sa syudad kag sa lain-lain ng mga probinsya. Pero puno mga ospital, no, and kalaba sa waiting list sa mga hospital subong kay madamo ang ga-positive, no? Nabalaka si Mayor Treñas nga sa tion hindi mabayaran ng mga ospital, maapektuhan ang mga kinahanglanon sa mga pasyente, pareho sang bulong kag dugang nga mga medical practitioners, pareho sang nurse. Madamo gid subong, no? And we are worried because the hospitals are unpaid by PhilHealth. Kada po sang ila balayran man para sa mga bulong nga ginabakal nila para sa ilang mga nurses kag mga medical health frontliners. Kanti balaan mo man may fees pa na nga ginabayran ka nga way man na nag-untat tubig, kuryente, mga telepono nila kada bulan balayran na. And if PhilHealth continues not to pay them,
it will be very difficult for our health system here in Region 6, or at least for Panay and Guimaras to survive. Ang letter complaint ang ginsumite sa Office of the Ombudsman for Western Visayas kag Secretary Jeremiah Belhica, Director General sang Anti-Red Tape Authority. Nahibaluan bisan ng Uswag Molecular Laboratory ang may sulokton man sa PhilHealth. Ang mga claims ang dako nga bulig ilabi na subong nga mataas gihapon ng COVID cases sa syudad. Nagapati ang alkalde ang Delta variant amo ang rason sang madasig nga transmission kag infection. Sa pinakaulihing nga impormasyon nga nabaton ni Mayor Treñas, may 3 ka mga pari sa isa ka simbahan, lakip ang sekretarya kag cook ang nagpositibo. Nagpakig-angot na ang lokal nga panguluhan agod mabuligan ang mga ini. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Masobra 100,000 ka mga pamilyang Ilonggo ang nakabenipisyo sa Special Financial Assistance in Crisis Situation Program. CSWDO ginahanda na ang listahan sang dugang nga mga pamilya nga makabenipisyo sa programa. Kapin isa ka bulan nga ginpaidalom sa Enhanced Community Quarantine ang Iloilo City nga nagsugod Hulyo 16 tubtob Agosto 15 sini nga tuig. Bangod sang pagsarado sa mga negosyo, madamo man ang nawadaan sang trabaho kag palangabuhian. Agud mabuligan ang mga apektado nga pamilya, naghatag sang ayuda ang Department of Social Welfare and Development Office pinaagi sa Assistance to Individuals in Crisis Situation Program. Sakop sini ang mga nangin benepisyaryo na sadto sang Social Amelioration Program 1 kag 2, miyembro sang Pantawid Pamilya Pilipino Program o kun 4Ps, solo parent kag iban pa nga ginkabig vulnerable sector. Sa listahan sang Iloilo City Social Welfare and Development Office, 111,000 na kapamilya sa syudad ang nakabato na sini. So as of August 27, naka 97% na kita. Nakapanagtag na kita sang 447,755 sa 111,000 na families. Ginapreparahan naman sang CSWDO ang paghatag sang ayuda sa ikaduha nga hugnat sang programa. Target sini hatagan ang wala makabaton sang ayuda. So ang priority naton ang mga na-lift out nga wala nakasulod sa 461 or sa 115 ka families. So sila ni ang mga additional naton nga affected man sa ECQ. Ginkalipay naman ni Mayor Jerry Treñas nga nabuligan ang mga pamilya sa syudad pinaagi sa programa. Manug-ubos na ang original amount. Gasugod na kita sa additional nga 60 million. And siguro matter of 1 week to 10 days, maubos na ni tanan. So almost all na, no? Ang additional na ningin na istoryahan ka. So gabalik na kita sa mga dugang-dugang sa kada barangay nga wa ita pa nadala sa original amount. Base sa datos ng Iloilo City Social Welfare and Development Office, Agosto 27 sini nga tuig, kapin 97% na sang target beneficiary sang syudad nga 115,436 nakabato na sang bulig pinansyal. Ang programa ang may budget allocation nga 461,744,000 pesos. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.